Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas kag Bugos nga Pilipinas sa welcome na sa pagpangalagad sang Aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga daw Webes, Setyembre 2, tuig 2021. Ako ang inyong atag balita Aksyon Dale Salazar. Para sa mga headlines, una kita sa mga balita lokal. Provincial Convention sang PDP laban sa Bacolod ginpaiway. Anak patay matapos gintiro sang iyamay sa Banwa sang Murcia. Sa balita national, gobyerno ginalantaw nga sa first quarter pa sang 2022 malabot ang herd immunity. PNP nagpandam sa publiko sa pag-usar sang online dating apps. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini.
Alas 6 sa 15 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Kagaroon sa detalye na sang mga balita lokal. Hindi madayod ang Provincial Convention sang PDP laban sa syudad sa Bacolod nga una gintalan sa Sabado nga adlaw Setyembre 4. Sa press statement ginpahayag ni anay Congressman kag anay City Administrator John Orola, ginpablo siya sang partido nga ginpostpone ang convention sa mga miyembro sang partido tubtub nga matapos ang convention sang PDP laban sa Manila sa maabot nga Setyembre 8. Sulo kay Orola ang pagpatigayon sang PDP Laban Convention ang base man sa requirement kag pulisa sang COMELEC. Ginpahayag sini nga dapat nga masulbar una ang wala pag-intyendihanay sa tunga sang Cusi Wing kag Pimentel Wing antes sa pagpatigayon sang party consultation sa Negros Occidental. Ginpahayag man ni Orola nga wala pa ini nag-commit nga magdalagan sa pagkagobernador sang Negros Occidental. Bangon madamo pa sa mga factor nga dapat i-konsiderar antes nga magpapili sa anuman nga posisyon. Sa iban nga balita lokal, nagapati si Police Major Ramel Saron ang hepe sa Police Station No. 1 nga planado ang pagpatay kay Police Staff Sergeant Joseph Nepomuceno. Suno kay Saron na posible may nagtawag sa pulis rason nga nagway ni si iyang puluyan. Kung hindi gun for hired ang dako nga posibilidad nga grupo sa mga sindikato nga yara sa droga ang nagpatay sa pulis. Ginpahayag man sa hepe ang pagpatay kay Nepomuceno ang may angot sa trabaho niya bilang operatiba sa Bacolod City Police Office o kon BCPO City Drug Enforcement Unit. Ginausi sa man ni Saron ang report nga posible asset ni Nepomuceno ang nagplano nga posible ginsugo sa mga sindikato sa droga. Kung madumduman, gintiro sa riding in tandem suspect si Nepomuceno gamit ang kalibre 45, nagligad nga Domingo sa may dalan Rosario, Barangay 38, syudad sang Bacolod. Planado, hindi nga si Police Staff Sergeant Nepomuceno, hindi na siya basta-basta gagawa sa ila balay. Ato nga tayong Domingo, why di siya kibalong ginisunda na gali siya sa duha kasuspitsado kag gimulat lang maka-timing wala tao ang lugar kag dito gintiro nila. Nabatian ang hepe sa Police Station No. 1 na Police Major Ramel Sarona. Patay na sang gindangat sa Bululgan ang anak matapos luthangon sa ngamay sa may pulok Pandanon Barangay Pandanon Silos sa Banosang Musya mga alas 11 kagabi Setyembre 1. Gingkilalang biktima kay Jo Marie Duran, 41 anyos, samtang suspect gingkilala naman kay Sambida Duran, 63 anyos, tanan nagapuyo sa muman nga lugar. Sa investigasyon ni Police Staff Sergeant Edwin Celis, investigador sang Musya PNP, may bit-bit nga binangon ang biktima nga puwersa nga nagsulod sa puloy-an sa ngamay kagin nabu ini apang wala maigo. Nakakuha sa mas luthang ang ngamay kag aksidente nga naluthang ang anak. Na-recover sa otoridad ang saka 357 Smith and Wesson sa mas luthang kag puno sang bala apang basiyo na ang isa. Nagawa man sa investigasyon nga mayroon sang mental disorder ang biktima. Ang suspect nga yara na sa kustodiya sang kapulisan. Padayot pang investigasyon sa dugang nga motibo sang krimen. Sa dugang pang balita lokal, ginapanubuan sang Commission on Election sa COMELEC diri sa may syudad sa Bacolod ang makomodar nga nagaparehistro sa sulod sing sakadlaw. Sulo kay Bacolod City COMELEC Election Officer Attorney Katrina Trino Kanya, ginhimo na lang nila nga 350 gikan sa 400 ang matagan sang numero wala labot sa mga yara sa priority lane kag ang mayara sang online appointment. Nagapangayo man sang paghangop si Kanya nga maintindihan sang pumuluy ang ilang sitwasyon. Bangod kang isang Setyembre 1 na akomodar ang tanan nga nagalinya sa COMELEC apang las 8:30 na sang gabi sila natapos. Ginpahayag man sini nga hindi man mahapos ang pagproseso sa mga dokumento bangod maid-id nga ginaosisa. In-decrease nato ng numbers ng ma-accommodate naton kasi na nakita naton kagahapon na ang opisina naton at sala social media na natapos. Okay. So hindi man pwedeng sa kada adlaw na lang action art, maala social media kita naton nga personal makatapos kasi ang aton nga rules nagahambal sa lang kita alas 7 sa registration naton. So how about naman ang health problems naman sa aton naman nga Nabatian ang portion sa palihag ni Bacolod Election Officer Attorney Katrina Trino Kanya. Nagapadayon pang on-site voter registration sa idaram sing COMELEC para sa mga person deprived of liberty on PDL sa bugos nga Western Visayas para sa 2022 local national elections. Suno kay BJMP 6 spokesman Chief Inspector Attorney Jairus Anthony Duhilio,
Sa inisyal na rehistrasyon, nagdangat na sa 2,246 ka mga PDL ang na-register. Nalakip na diri ang Metro Bacolod District Jail sa may Takuling kag sa may annex male kag female dormitory. Ngayara sa 307 samtang sa probinsya nagdangat naman sa 1,660 ka mga PDL ang na-register. Ginpathag man ni Duhilyo nga mga personal sa COMELEC ang personal nga nagapadulong sa tagsa ka mga jail facility agod matagad sang tsansa ang mga preso nga marehistro kag makapartisipar sa maabot nga election. Dili ang atong nga COMELEC nagatagtugit no sa atong nga mga jail units for on-site registration. So we have a total of so far 2,496 no na mga Nabatyan ang tingog ni BJMP Region 6 spokesman Attorney Dohilio. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 21 Action Radio Philippine Standard Time.
Lasay sa 28 sa Aksyon Radio Philippines Standard Time DT. Pagkaroon sa detalye na sa mga balita nasyonal. Ngayon pa ni DOH Secretary Francisco Duque III ng herd immunity ang malambot sa unang quarter sang 2022 nga mayroon sang 500,000 doses ng COVID-19 vaccine ang mabakuna sa kada adlaw. Sa budget deliberation subong adlaw ginpahal ni Duque nga gin-report na sa Department of Finance kay Presidente Rodrigo Duterte nga mayroon sang 195 million doses sa bakuna ang mag-abot sa Pilipinas sa tubtob katapusan sang 2021. Kumpiyansa si Duque nga magalapaw ang herd immunity target sa 77 million ka mga Pinoy hagang sobra nga doses ang ibakuna ang nagakaigo para sa wala nalakip sa herd immunity population. Iginalantaw ni Duque nga ang pandemya magalawig pa sing isa tubtob duha ka tuig base man sa projections sang World Health Organization ka grupo sang mga eksperto. Samtang naganegosya ang Pilipinas sa apat ka mga manufacturers nga posible mag-supply sa COVID-19 booster shots sa pungsod. Wala ginpalayag ni Secretary Carlito Galvez Jr. ang ngalan sa mga manufacturers. Suno kay Galvez, handa naman nga magdonar ang Chinese biopharmaceutical company nga Sinovac ang 500,000 booster shots para sa mga medical workers sa Pilipinas. Ginalantaw ni Galvez ang booster shots ang ginanglanon sa ikaapat nga quarter karon nga tuig o first quarter sang 2022. Ginpahag man sang opisyal nga may ginahimo ng booster nga makasarang sa nagkalain-lain nga COVID-19 variants. Sa katapusan nga balita nasyonal, nagpandam ang PNP sa publiko sa paggamit sang online dating application sa tunga sa mga lockdowns kag limitasyon sa hulag sang tawo karon nga meron sang pandemic. Ginpahayag ni PNP Chief General Guillermo Salazar nga dapat maghalong ang publiko sa paggamit sini bangod posible nga magamit ang app sa krimen. Nagpanugyan si Salazar ini ang posible magaresulta man sa pag-blackmail, tub-tub nga matabo ang extortion. Ning pandam ni Salazar matapos ang raid sang optical media board sa opisina sa Quezon City nga imbolbado sa cyber sex operation nga nagresulta sa pagka-aresto sang 16 ka mga tawo. Sa balita, sa aksyon! Lasay sa Philippine Standard Time DD
Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 32 sa Aksyon Radio Philippines Standard Time. Antes kita nga magtakop mga ka-aksyon ha. Niyari kita sa isa ka-winner para sa aton nga pasada pa premyo Panalo Raffle Committee. Kaupo na ng DTI representative sa aktual nga pagbunot sang tagdaog. Makaupod natin sa Aksyon, John Diaz. Go ahead. Pasada Papremyo Panalo 2021. Anong para mo? 1, 2, 3, 4. Samtang nagabiyahe, magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod. Pasada Papremyo Panalo 2021. Basi, ikaw na ang tagdaog sa 500 pesos sa cash sa kada adlaw. Dari lang sa number 1 AM radio station. Aksyon Radio! Magkuha na sa entry form sa good na kapasakop sa Pasada Papremyo Panalo 2021. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 085 Series of 2021. Hari na mga ka-aksyon, yari na ang aton nga tagdaog. Una naton nga tagdaog karon nga adlaw Setyembre 2, 2021. Diri sa pasada papremyo Panalo 2021 sa Aksyon Radyo Bacolod. Sino ayan ang aton nga mga swerte nga tagdaog? Joining us subong nga gabi ang aton nga admin representative sa Aksyon Yani Kirao and aton DTI representative kaupo naton siluwat si Ma'am Floline Bautista para mag-verify sa aton nga tagdaog subong nga gabi. Aksyon Yani, please do the honors sa pagbunot sang aton nga winner kag magadaog sang 500 pesos. Sa mga driver, pamati. Basi imo ngalan ang malawagan. O kung nagabiyahe kada pwede pa pataasin na kung masakay ng volume sang imo nga radyo. O para ma-verify. Basta gani na permahan ni Ma'am Florin, sigurado na gid. Sigurado na. Butsilingon na verify na ang entry. Ara kay permado na ginabasa na lang kung dapat kompletong pangalan, edad, address, mga ka-aksyon, contact number. Aksyon na Marnie Rao, sinong winner? Ang winner ta si Mr. Ray Michael Tizor, taga Singkang Airport, Bacolod City, nagaedad 33. Ang iyang ruta, Punta Taytay, Central Market. Wow! Congratulations sa reward verified by our DTI representative. Ang aton nga winner sang 500 pesos nga cash amo si Mr. Ray Michael Tizor, 33 years old, sang Barangay Singkang Airport, Surad sang Bacolod. Ang ginabiyahe nga dipasay nga jeepney is Punta Taytay Central Market. Sir, what? Mayara ikaw sang 500 pesos sa cash, pwede mo maklaim diri sa Aksyon Radyo Bacolod kay ikaw nga aton nga tagdaog diri sa pasada pa premyo Panalo 2021. Pasada Papremyo Panalo 2021. Anong para mo? 1, 2, 3, 4. Samtang nagabiyahe, magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod. Pasada Papremyo Panalo 2021. Basi, ikaw na ang tagdaog sa 500 pesos sa cash sa kada adlaw. Dari lang sa number 1 AM radio station. Aksyon Radio! Magkuha na sa entry form sa good na kapasakop sa Pasada Papremyo Panalo 2021. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 085 Series of 2021. Lasay sa 35 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Congratulations kay Ray Michael Tizor sa Barangay Singkang Airport, Bacolod City. Driver na berota nga Punta Taytay Central Market. Congratulations. Magpadulong lang sa Aksyon Radio Bacolod sa pag-claim sa imo sininga premyo sa liwata. Ray Michael Tizor sa Barangay Singkang Airport. Lasay sa 36 sa Aksyon Radio Philippines Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Webes sa Setyembre 2 sa tuig 2021. Sa liwat ako ang inyong atag balita Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!